Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-12 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021.
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan liwat kita nga magainugdanay sa sining adlaw sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang mga local and national issues nga pagadalon ta diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto oks lang? Di kun okay lang, sige, paokihon tagida, importante da nga wala lang sang dapat nga daw makonsider naton ti daw gamay na gid man ang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod bisan pa sa probinsya sang Negros Occidental. Importante naka-face mask, facial kunyara kita sa gwa sa aton sining nga puluyan plus ang social distancing mga kaaksyon. Para likaw lang sa sining virus nga si COVID-19. Nga sa gyapon, yara sa gyapon, nagapanuktok sa mga ganhaan ba? Gid kabudlay kung kaysa. Sige sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining pagpangalagad sa aksyon na balita banat bulig sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Plus ang aton sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa bugos nga Negros Oriental man, no? Kag sa bugos nga Region 6. Kamusta iya kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Probinsyal Liga Balita ni Aksyon Eden Abuso. Inimay kang tanan sa Kapitolyo Probinsyal nagpatigayon sang Cimex COVID-19 vaccination sa banwa sang Morsia. Aton hibaloon ang karon upod kay Aksyon Eden Abuso samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Blessing kag ceremonial turnover sang duha ka unit sang isolation o kon quarantine facility ginpatigayon subungaga dira sa area sang Barangay Alihis. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanua wala sang abduction nga natabo sa Barangay 13 kagabi suno sa hepe sang Police Station 1. Persona nga ginaligar ginabdak nagapauli na ho. Ay na, nung ginapa sa alaman ninyong mga kapulisanta, kadamo sang balantayan nga iban, pero kamo iya daw ay sus Mario ni sigarapon eh. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Tricycle driver ginbanggaan kag ginluthang patay sa banwa sang Moises Padilla. Sa patrol naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa residente sa Barangay Handumanan nagareklamo sa Prime Water bangod sa insufficient nga supply sang tubig. Prime Water nagpalayag sang rason. Kadugay na ning problema sa subong problema sa gyapon kadamo na sang mga problema sang tubig diri sa syudad sang Bacolod under sa Prime Water. Anong nagkalatabo sa inyo man? May mga pila ka mga areas diri sa Bacolod nga daw ang tubig daw ihi. Ay, daw mas mayo pa ganing ihi kay daw mabaskog pa. Pero ang tubod sang tubig under sa Prime Water daw tulo-tulo lang. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gutib. Ceremonial vaccination sa mga medical frontliners
nagsugod na sa syudad sang Cadiz. Alkalde sang syudad handang maguna sa pagpabakuna. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa Pilipinas, padayon ang vaccination sang AstraZeneca, vaccine sa piyak sang report nga blood clot sa Europe. Karon nga adlaw do maabot man diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang supply, no, sang AstraZeneca, no. Karon nga adlaw ti daway na talana nga mag-aabot, hibaloon ta lang na based sa palayag ni City Administrator Imang nga mayara sang AstraZeneca nga bakuna nga mag-abot diri sa Bacolod. Una yadto ang Sinovac nga nag-abot na, kag daw halos na tapos-tapos na gani ang kalabanan nga mga frontliners. Aton hibaloon na karon mga kaaksyon ng dugang sini nga balita. Samtang sa balita nasyonal, Pilipinas padayunon o kon body camera sang mga kapulisan magamit na sa bulan sang Abril. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diri man sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang mga balita sini, balita nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang raga plastar na kamo dira sa inyo tagsa ka mga puluyan, nagatubang na sa palanyagahon. Ang iban siniti, wala pagidman palanyagahon, ga preparar pa. Sige kay dugay-dugay sa liadahon ta ng mga balita, gikan sa aton sining mga action reporters. Relax lang kamo dira, kaming bahala sa pagdala sa mga balita, mahinang kalaban Sige, sa mga kaaksyon tangayara na sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, kag nagatutok na sa Aksyon Balita Banat Bulig sa mga nag-likes kag nag-share. Welcome na dre sa inyo sining palatuntunan kag sa mga yara sa website sang www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 12, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 14, liwat 2 and 14. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, daligid lang kay pangtirahon tani anay mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa sa sining udto, no? Samtang pahunay-hunay na kamo sa sining udto sang Biyernes mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay tirahon tani dugay-dugay ho. Ay, nanoning daw ay man isa magwa man. do ginakuan mo ko dali lang kay way tama kuan nanong daw kahina man Biyernes na buyagan. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, daligid lang sa sining mga inoras. May lang pagpamati kay Jose Herson Lapinigonio, kay Cresty Aribalo, kay Tato Liblak, Rafael Diaz Jr., Deds Fidjedero, kay Percy Ortiz Tuayon, Tuayon Tiayon, may lang pagpamati Percy Ortiz Tiayon, kay J. Russell Raya Bantilan, kay Ray Abalahon Declaro, Aiza Serino Valenzuela,
kay Samhalang or Samhalang may lang nga pamati sa sining udto, no? And Danilo Bicaro, kay Elinor Goro, kay Joe Salanga, Ma'am Jocelyn Salanga may lang nga pamati man sa sining udto, no? And Rochelle Torbela, may lang nga pamati Rochelle Torbela, no? Kay Nera Hirotse, Emily Hendrala, and Mary Jean Sanico, may lang nga monitor sa sining udto, no? Daligid lang. Rosalina Batulak Francisco, may lang nga pamati Martin Aliling, Vivian Pondales Gumban, kay Gis G Sing Nisa or SG lang, GSG. Ayo, kay hindi ko makwanan. Kay Ray Abalahon Declaro, may lang nga pamati Jody Florentino, Danilo Bicharo, kag Eleanor Goro, no? Dali lang kay sa iluwan ta na yan ay sapya ko kay do hindi ko makitang iba, no? Nga nag-like kag nag-share sa aton sing programa. Dali gid lang ha. Mamanet, may lang nga pamati man dali lang ha. Kay parang matigayon naton initanan, no? Sige, kay kahina sa aton sini nga pag-click diri. Doga tiid siya, no? Doga tiid siya. Dali gid lang ha. Kay plastar ta lang niyo para matapos-tapos nato ng mga obligasyon nato, no? Sa sining udto. Sa way pa makahimos na, paghimos na kay manyaga na ta dugay-dugay, no? Ang iban sini nagpa-miyo-miyo lang, no? Sige, daligid lang kay lantaon tani kay Poland Rivera, may lang pamati Josephine Rice, kay Carlos Gabriel, Maria Co, kay may lang pamati, no? Kay dali lang para kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Kay Rochelle Torbela, Nera Hirotse, kay Emily Hindrala, gang GSG, Mary Jean Sanico, kay Fatima Eresgo, Ramona Montaner, kay De La Cruz Tintin Trina, kay Yuditorta de la Piña Barbicchio, Joan Mil, Alunan Suset, Mercy Magbanwa, and Ernie Odasco Lidas, kay Bots Salanap, Probilino Marquino, Madam Elizabeth Malaka Gamala, Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pamati man, no? Port Gas Ace, Angela Liarte Gayondato, and Donna Robles Prodigalidad, Alex Montesa, kay Orak Makaundot, and Generos Sino Gonzales, may lang monitor. Atia Kemeriman, kay Chari Yap Cuevas, kay Suzette Alunan, and Maria Belia Alba Rendon, kay Donna Navarte Macario, and Jimmy Caniedo. Salamat gid mga sirs and ma'am, no? And Carlos Gabriel, may lang pamati man, Carlos Gabriel, no? Selena Asusina, Poland Rivera, may lang pamati And Christy Arivalo, may lang monitor, no? Sige, kagang iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Kay Mercy Magbanwa, Ernie Odasco Lidas, kay Boots Salanap, no? Boots Salanap, may lang pamati. Liboon Dispoho, may lang pamati Jocelyn Dispoho, no? Okay. Kay halos tanan daw basa na taning mga mensahe nyo karon ng dugay-dugay ha. Kay tirahon tay na mga mensahe ninyo, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita sa diligidamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
panguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras, 11:42 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay na kamo sa sining auto. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Tandaan tagid, pwede bala nga maghubin ang may edad na? Pwede gid. Kadtuantang nga balita naton sa nasyonal. Balita gikan sa News Center pod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ang ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ini may kantanan sa Pilipinas padayuno ng vaccination sang AstraZeneca vaccine sa piyak sang report nga blood clot sa Europe. Dumrugabot man ni gani diri sa Bacolod kag Negros Occidental subong adlaw. Ang AstraZeneca, no? Di may mga reporto, hindi lang ni Europe, action doors mo daw, may pila pa ka mga lugar, tagid nga daw, something amunid daw, blood clot mo lang nga nag-ambot na nung natabo siya. Kag body camera sa mga pulis magamit na sa bulan sang Abril. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita nasyonal gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, maayong udto kag sa aton man ka mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Padayunon sa gihapon iya sang Pilipinas ang paggamit sang bakuna nga AstraZeneca. Kasunod nga wala pa man sang ebidensya agud makasuporta nga makatuga ini sang blood clot nga gin-report sa pila ka European countries. Ginanunsyo sang Department of Health kag Food and Drug Administration nga ginpauntat sang pungsod Denmark kag Norway ang AstraZeneca rollout bilang precautionary measure samtang nagapadayon ang investigasyon angot sa report nga may blood clots kuno nga nagatuhaw sa mga ginabakunahan. Denmark gani ka gano to Action Doors? Denmark kag Norway. Norway, no? Yes. Daw muna sila ang mga lugar ngina luwas sa sining
Europe nga may iban pang mga area. So, but na nagkalatabo Correct, niya? Action Rex. Kay sad to Action Rex, may mga na-report naman nga ang AstraZeneca bala ginpauntat sa amo ni nga pungsod kay tungod to ya sa efficacy rate Oo. nga manubo. Subong nag-blood clot naman. Subong blood clot naman. Pero so far, di sa aton sa Pilipinas, okay man yung Action Rex ang rollout. Wala pa man sang may na-report. Kagabay pa nga, wala lang tani. Yes. So, base sa report sa European Medicine Authority o kon EMA, ginapahayag sang DOH kay FDA nga dako sa gihapon ang benepisyo sang bakuna bilang proteksyon batok sa COVID-19. Kagin pa siguro sang duha ka ahensya sa publiko nga mas maid-id nga ginatutukan ang nasambit nga bakuna sa mga lugar kung diin ini ginapangdala. Yes. Hopefully Action Rex nga wala lang sa may ma-record riya sa aton nga Gani, mga kay daw maabot na subong adlaw to? subong o kon buwas. Buwas, oo. Maabot diri sa Bacolod. Sige, kag sa iban pagid nga balita national, magamit na iya sa masunod nga bulan sang Abril ang body cameras nga ginpain para sa mga police operations. Ginkompirmar ini ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa tunga sa kritisismo nga ginabaton sa karon sang kapulisan bangod sa pagkapatay sang siyam ka mga aktivista sa maseparado nga operation sang kapulisan sa nakaligad nga semana didto ya sa Calabarzon. Suno kay Roque nga nagaensayo na ang kapulisan para sa paggamit sang body cams kag ini pagagamito na sa masunod nga bulan. Kag suno pa kay Roque, tuyo sang body cameras nga malikawan ang pagduda sang publiko ilabi na kon mayara sang napatay sa operasyon. Aminado Saan pa man ang nilaging propose ng body cam na katapusan? Daw sang saan pa man action doors gin-propose nilang body cam hasta subong daw amo mangyapon pero sa Abril na gid ko no? sa Abril na gid ko na Action Rex. So kabay pa nga sa Abril ara na gid. Kay base nakabakal na gid man. Ligad goro manog bakal para. Yes, kaga ang ining hambal man ni Roque, ang ining body camera magamit gid in Action Rex para makabig man bala nga physical evidence ano man ang matabo ilabi na ning may mga nagakalamatay kon may operasyon. Kag malikawan man ang pagduda sang publiko. Gani man. Yes. Kag update sa world record naman sa COVID-19 pandemic, ang cases subong yara na sa 119,109 o kung 119,109,264. Ang nagkalamatay 2,641,683. Ang naka-recover 94,722,457. Sa Pilipinas, ang pinaka-latest 607,048. Ang nagkalamatay 12,608. Ang naka-recover 546,671 kag ang naka-recover 546,671. Ang Negros 7 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 6,892. Ang Bacolod naman duha nga nagdala sa kabilugan niya 5,847 cases. Western Visayas 43 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 25,565. Ang recovery 74 nga nagdala sa kabilugan niya 23,658. Kag apat ang nadugang nga napatay kahapon sa Bugos nga Region 6 nga nagdala sa kabilugan nga 758 death toll. Sa out of 25,565 confirmed cases, ang aktibo na lang ang kaso sa Western Visayas yara sa 1,143. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:50 na nga tunura sa 11:50 na mga ka-aksyon. Ang report ninyo na batian, buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bio. Ang pinakabag-o, kagarantisado, kag epektibo, pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Man baluka kung may kagaw, ang pagpanghalit niya, puwerte man na. Pero kung may D3 Bio, may proteksyon ikaw, mga kaaksyon.
Ditribayo, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras, kadtuantang balita ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, ini may kang tanan sa sining mga residente. Actually, hindi lang ni Barangay Handumanan ang nagareklamo mo sa serbisyo blasang prime water. Formerly, basiwa ini, no? Bangod sa tama gid ka insufficient nga supply sang tubig, tama gid kaninit. Ti prime water nagpalayag sang rason. Ati ang rason na da ginakayoy kag gina-repair pa man. Ay ho. Sige, aton hibalooni we have action na din abuso sa patrol. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa patrol. Aksyon Eden. Action na Rex, dismayado ang mga residente sang Barangay Handumanan. Bangod wala sila sang tubig nga ginagawi. Kaya Barangay Handumanan tagawag ande pa. Masobra tatlo na Action Rex kasi mana ang nakaligad sang nag-umpisa nga nagapulaw-pulaw ang kalabanan nga mga residente sa ila barangay. Tatlo na kasi mana? Yes, Action Rex, tatlo na ko kasi mana. Grabe. Nagapulaw bugtaw ang ila sininga mga residente. Bangod nga, siyempre kinala nila magbugtaw kagahon para nga magpundo sang tubig. No. Kaya amo mo lang Action Rex ang tion ko mo nga nagatubod-tubod gamay ang tubig. Kagahon gidya pagkadlaw ay nagali. Yes, Action Rex. Kung may aragid man, tulo lang. Nan. Yan mo ng problema ito nila, Action Rex. Wala labot kung magtubod gid man, ang color ko no, kape. Ang Hindi color iya ng tubig, kundi coffee na. Kasi man man ta mag-inom kape kung kagahon. Joke lang. Joke lang, Action Rex. Ayo, iyuhom talang ni anay sa mga kauturan ta dira iyom talang ning tubod sang tubig ni sang prime water ni ho. Yes, pero tiyang balik kagawad, Action Rex. Ang nambalik lang kaluoy sa mga residente, kahit tikinan lang magbugtaw, hindi ka pahuway karong. Kaya hindi ka, kung para may tubig kang gawion, kung aga, kinanlan mo gid magpulaw, para nga magsalod yung tubig mo. Kinanglan mo gid magpulaw o kung magbugtaw. Kay kagahon sa iyaga mayong tubod niya. Oo, correct, Action Rex. Pero kabalo naman kita nga ang aton sinibula nga kumbaga gid promisa manimo sa joint venture nga Brazil dati mas maayo na ni ang pagtubod-tubod man sang tubig di mo na ginapostyon aton sini mga residente kung di na ni ni natabo ni sa joint agreement kuno Action Rex. Pero palayag ng kagawad wala man sila sang may nabaton nga komunikasyon o kung nakita ang announcement gikan sa Prime Water kung may ara sang pagpangkayo nga ginapatigay. Ang prime water man sa pakon mo ya, daw wala man lang sa mihura nila, nga kapos man lang na magpangdulong sa mga press releases na. Kaya makita, willing man magbulig in kaso. Kung kinanglanon nga ibasahon tang mga press releases na sang prime water, kaya gina-arkes sila iya. Ate, wala sa kabalo kay Ano niyang plano sang prime water niya? Oo, may sabat di karon ang prime water. Pero una naton pamatian si Kagawad Dandi pa. Sa Handumanan niya? Yes. Kagawad? Tubig di sa Handumanan. Sa 39 Polo, majority sa mga Bono tunog kang taghol sa ido sa kayang Handumanan, no? Kay Kagawad Dandi pa. Alas 2, alas 3, kung makakuha ka ng tao tubig, ang color kape, hindi water. So, this happens sa inconvenience na karoon siyang basta hindi siya mo, it is very abnormal. So, pansin ipalabot man yun lang sila, paputian lang nila,
decision fall only under DepEd. Kaya mo to, Action Rex, kabahin lang to sang Ano to, pamatian man lang nila, tapos way man lang? Oo, amo na ko Action Rex. Pero actually, hindi man lang isa duman nga Oh, concern. hindi lang niyan dumanan. Actually, kadamo sa mga areas diri sa Bacolod, ambot nagkalaan no na ning sitwasyon sang tubig niya. Importante pamanitaning tubig mo. Yes, kung maga si Kagawad, ang malpan Kagawad, necessity ginay Action Rex. Pero Oo. sa piyak na bahin, Bisan pagpupo mo dira, hindi ka pupo, kaya wala tubig. oo, tipong mo lang ko sa Pero sa piyak na bahin Action Rex, ginpalayag iya ni Engineer John Arlan Canatoy, amo siyang maintenance head sang Prime Water, nga may isa ka pump unit, gali kuno gali Action Rex, sa Bacolod Bulk Water Incorporated, ang naguba sa tong bulan sang Pebrero, rason nga nalabot sa 8 million liters kada adlaw ang ginakulang sa kapasidad kung tani. Sang pag-supply wala Action Rex sang tubig, tiyamak mo 8 million liters kada adlaw. Grabe, no? Pila na iya ka, bako na iyang area Action Rex Oo. ang mapektuhan. That's Damo why. gali ni area, hindi lang handumanan eh. Yes, Action Sa Rex. Alihis daw, siling ni paring Alan Dabales, Prime Water, wala gid. Mayo pa, ihi isang bata, tayog ba? Oo, tiyan mo. Di ka gamay gino Action Rex, pero tiyan ba nila, ang ginhambalan man sila kuno sang BBWI, nga ang nasambit nga pump unit, gin-order pa sa luwas pa kuno gali Action Rex ang function. Rason nga madugay ini, na solusyonan. Kaya Gali ka, sagwa pa yagali order ne? Imported di nga unit Action Rex. Why na diya available silang para dira? Oo, wala ako Action Rex, di abroad Raw ng gin-order. klase sang panggawi ni ti san o man to ya magalabutan niya siguro? This, Action Rex, this month kuno ginhambalan sila nga ti makaayo na ni, kagkabay patuod na ina, kay ti ang mahimo, malang iya subong Action Rex ang Prime Water, sa ilang nga bahin, ang balikan natoy, nagapatigayan sila sa Sino ni si Kanatoy iya? Sharing maintenance head sang Prime Water, gid Action Rex. Si Kanatoy? Oo, si Anong Engineer first name John niya? Arlan. Engineer John Arlan Canatoy. Si John Arlan Kanatoy. Oo. Nami isang pilido yan, no? Oo, do lapit na lang magkantong, no? Pero Ayun. ang sa ila Action Rex nga Oo. bakit kuno ya, nagapatigayon sila sang kumakita mo da sa aton pictures pala. Oo. Nagapatigayon sila sang installation sa mga bypass valves nga kabahin ina sang ila programa. Agod nga ma-improve man ang supply sang tubig diri naman sa syudad sang Bacolod. Kaya ti ko na ibaloan tamo to lang promisa nila nga amat Action Rex ang balya hindi man niya hindi man niya kumbaga isahay lang bala nga okay na tayo ng tubig, okay na tayo ng supply ng tubig, pero Galing kay kinanglano na yung isang tao. Mm-mm. Kinanglano na yung isang tao. Yang, ang actually, tubig yun ang kinanglano ng isang tao mo. Abel, wala sudan, basta may tubig, okay lang na iya. Medyo kung may sudan eh. Ate, okay na na gani kung may sudan, pero mas mayong ang tubig aragid. Yes, Oo. importante ara ginaya siya. Kaya necessity ginaya mo. Ang problema, ang why tubig. gid sila gali pasalig kung sano na mabalik ng normal nga tubdanay sang tubig da? Tigin mismo man Action Rex, mo ning ginahulap gani nila ang BBWI. Kaya this month kuno maabot na to kung diin to nga pungsod in order ning unit ni sang Basi sa Switzerland pa to. Ay, wow, Sa basta inyo siya. bla to lapit daw, why na to Sa ya likod. problema mo? Sa likod ba lang? Di ako kaya malang kinahulap nila Action Rex. Kaya para magbalik na kuno amat-amat man sa normal ang ina sinoperasyon. Kag ginahambal nila Action Rex nga dapat ng by March makaumpisa na sila, makaayo na ng unit. By March makaumpisa naman sila Action Rex. Amat-amat naman. Dugay-dugay ko risma na oh. Basi kun way naman na tubig basi kun kuha naman na bla, ubos ang perting nga init naman. Amo naman ang rason nila bla. Tikabay para nga hindi na tayo madugangan Action Rex ang unit to nila nga naguba to. Iya ka BBWI. Kung nga hamak may isa lang to ka unit naguba Action Rex. 8 million liters a day na ya ang Grabe kulang. no, isa lang na ka units. Isa lang na ka unit. Sa dinig ko nung naguba nila nga area gid, specific nga area nila. Ang Bali Action Rex apektadong area sang Handumanan, sang Oo. Villamonte, sa part of Takuling Action Rex na dira ng mga area. Takuling alihis pagid siguro. Yes, Takuling Alihis.
Villamonte, Kadamog Handumanan. lisang Action sakop Rex. yan nino. Amak mo pila ka litro to sang tubig ang kinanglanon sa mga residente to. Oo. Ay Di na amak mo mga. madula sa kadlaw sa ilag, di dapat nga capacity. 8 million iya, ti. Ma-imagine mo na pila na ano na lang, kuha na lang siguro ang kuha ng tubig, ang guwas ng tubig. Tupiwi na lang siguro sa Basi kung pag tubod dyan kag kung malangalang kabla, no oras ni tubod daw, nga daw makasalod ang pumuluyo. Tanay may advisory maning prime water nga iniho. Sino man adang gapungko sa prime water nga wala advisory ni sa mga residente ya ini ha? Actually, basi engineer ka na to, may ara sila sa Facebook page bala. May mga announcement mo na sila Facebook page sa ang Facebook page siya limited man lang na ang magkagamit subong. Kung wala kaya mayo signal di ka man ka bukas na sang Facebook page Facebook page sa ari gining radyo nga open sa ila ho. Ka mga animal mang klase ka mga tao ni nga mga Facebook pa yang ila ginatinder ari gining radyo nga ginasukot kamo kataga radyo da. Oh, kung pag-announce ka mo abi da. Pero tiyan mo na siya dahil ka na Di kay katuntuhon nga obra Blackson den blang kadamo sang naga balakoo na nga mga consumers nila dira pero ngila mga Facebook pa nila ginabutang ari gining radio station no. If man daw kun AM da pwede ginas la kadalagan da. Isu mo Action Rex kinaka-contact na kita una kay engineer ka na to, iti pwede na guro nga kung may mga announcement dapat sila. balon mo si engineer ka na to na engineer. Padala ka di sang press release mo, no? Kung mayara ka mo sang ginakwan para mabuligan taman sila para sa ngalan sang konsumidor sang ano na prime water na. Kag para gidya Action Rex na actually haman niya antes pa siya gani kay na nagpa-interview man pagtawag ko may duwa to ka residente sa barangay Handumanan nga nagkadto gito si opisina kay sila na lang yung nag-initiate nga magkadto to kag mamangkot kun nga wala sila tubig yapon. Tiki sa hasol po Action Rex kay we know naman dano kadamo ni sila mga hotline numbers kisa ginapasapasahan ka pa para paspat ang pamangkot mo. Butang-butang sila hotline kag kun tawgan gani wala man sa nagasabat kun kaisa ti matak-an ka lang daw mo man sa Sineco bla. Dali lang kinautod si Action Eden na buso biko kung na timingan sa sang basiwa. Sang prime water dali gid lang ha kay ang report ni Action Eden about ni sa limited kag problemado nga tubig nga supply sang prime water sa pila ka mga areas Alihis, Takuling, Handumanan, pila pa to mga 8,000 ka metriko tinulada to sang tubig ang kinanglanon pa nga tubod nila sini but nga nagkalaguba man iyang pumping station sang basiwag ini Action Eden. Yes, Action Rex. Pamatian na danay naton Action Rex na si engineer Kanatoy. Engineer? Totally mga based man sa mga previous kong interviews, ang current yung supply ng whole masiwa and prime sa source of production part ng tubig. Nag-bulky man na mga supply, considering totally ang nakukit na effect ng mga siya ang breakdown ni ng water supply si BPWI, which is yung effect na din sa susunod policy as yung February pa. Tapos naman ng mga series ko meetings kami na sa ila, we'd like to assist them sa isang problema. But hindi siya naman kontrol. Bakit hindi palakmot sila mga public ko ba isang pump, isa ka intake pump? Ang Action Rex, ang hambal ni engineer Kanatoy. Amo niyang sila side nagasigi lang sila kapang install sa mga bypass valves nga ginatawag Action Rex para kung okay na yung mga unit man kag kabahin niya sa programa nila nga pag mas mapanami pa Action Rex ang ila sininga serbisyo di matamat naman nila nga ginapatuman kag nagahimo naman sila sa tikang para mais naman ang reklamo regarding sang tubig Action Rex. Nga sang basiwa ni do mo nagid maning problema sang basiwa niya. Ti pag assumer sang prime water amo man gyapon pero ginamata-mata nila kuno pangilis kuno.
Yes, kag matamat sila nagapang-install Action Rex sa mga kung ano pa dira nga mga units or material nga kinahanglan para nga mas mangin sufficient pagid ang supply sang tubig diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Siling ni Ma'am Merlin naluwa lapitan nga biskan gapulaw na kami wala gyapon tubig. Ay nano. Ay kala. Yaman ko na. Oh, sa Sumago, si Jocelyn Liboon Dispoho, siling niya sa Sumag Action Rex, wala man tubig halin pa kahapon hasta subong. Tinanong hambal ni sang basiwa iyaman, asang basiwa, sang prime water ni. Sinong manager sang prime water niyaw? Ang manager. Hindi man si Eden Abuso? Si Action Art tayo po, pero manager sa prime water. nga wala ni maaksyonan nila gila yung katamo na gido rampant na di sa syudad sa Bacolod na nga klase sang tubod sang tubig ni nila man Ganit, mo malang tong isa ka unit Action Rex ang ginhambal ni Engineer Kanatoy nga naguba. Galing kay tiya makon mo. Mutubulang hambal ta nga 8 million liters a galing day. kay ang pagkaguba yan si isa lang ni ka ano na magtawag sila isa lang ni ka hunghunga nila amo na daw nang affected. Oo, amo na din Action Rex. Nano nga klase sang kuha naman sang pang-obra na nga sus Mariones. Siling ni Ma'am Veronica Santillan Manukan Action Rex perti gidya kahigko sang tubig. Lain-lain gidya paligo ginrasis gani kami sang tubig ka prime. Yawan kami hulat nga magtinaw. Sus Mariones, magtinaw ka na guro sa pakadram guro ang matubod sinaksyon na din mo. O kung magtinaw, imbes nga managtinaw, nagauntak na gurong tubod sa tubig. Amo na, 2 days na sa Sumago, siling ni Sandra Villarite, 2 days na Sumag, wala gatubod ang tubig. Tiamakin mo na. Grabe gino. Problema, ginayangadan sa tubig, okay lang yan sa inyo, ya, kay sa inyo to may kaugalingon ka mong depoil, no? Wow. Kung may depoil kaya hindi masyado gid ka problema, pero kung gasalig ka lang sa prime water ning kabuysita ning obra nila ni, kuan kagid mo daw mahuslo ka spanit mo nimo. Din ka na? Ay ko diya. Okay. Kay daw coffee kunong tubig sang prime water. Ayo. Kabudlay gidya ka tama, no? Action na din. Nadula ka. Dapat gin-repair nila. Insakto maning hambal ni Ma'am Merlin, ho. Siling niya dapat gin-repair nila ang ina nga area kung wala pa sang gamit, wala ka pa idapat na nag-repair ka na, hindi man insakto na siguro. Dapat kung nag-repair ka, may idapat ka gilayon nga materials. Hindi kayo masiling ka pa nga ginahulat pa. Action na din? Yes, correct Action Rex. Nadula ko. Doon nadula ka, oh? Ay, doon nangutkot ko di danay, kaya basta makabulig ta. Pati Di basta Action Rex, mo ginasumong isa di so ka problema, no, sa syudad sa Bacolod. Pero anyways, ang aton sining prime water, nagkambal si Engineer Kanatoy, nagahimo man sila sang ilaman nga mga series of steps man para masolusyonan. Pagkabay pa, nga tuod nga masolusyonan na gini Action Rex ang problema sa tubig. Aton gina-take up tani kay kadamo sang nagpalabot na diri sang ila sining problema parte sa prime water, no? Matapos ni tanan okay naman sigurong supply pero ti ang pamangkot san dapat ginamata-mata na nila giho sang may material na sila. Yes. Tingin na ulat. Patasyon next basiga kuan patugal langoy-langoy pa sa barko. Kundi patuguro naghalin to. Oo. Tiyan mo na mabudlay kay do sa Mansilingan, no? Siling Ninday Grace, siling niya sa Mansilingan, sumbizon na, pulaw, bugtaw, tubig. Pasalamat lang kami kung gaulan. Insakto gid kay kung gaulan na, makasalod sila mo. Di na kinanglan pa nga magsalod ka sa prime water ngayon eh. Yes, so dako ginabuli kay di problema sa iba pag Action Rex wala sila yung dalagko nga drum paano na lang di ka man ka pundo tubig si mo bulsa, no? Ariyo na may picturean kag ipasakop sila photo contest to. May World Water Day 2021 sila. Photo contest ni ang theme nila is valuing water.
tinami ni mag-intra dito. Maliwing water. Ipicturan lang tubig nila. Amo na gurong gusto nila, picturan ng tubig, tapos intra sila promo-promo ng ining way ni Kapuslana, no? Ano ang picture niya intra di man. Ang color sang tubig nila daw, kape amo na gurong gusto nila. Nanong naggaro, kuan pa kamo, nagpa-promo pa kamo, para ano ina, para paganyat, para lingaw sa tao. Ang kinanglanon sang tao, di ang tubig, nga insakto. Bisan gamay lang nasang tubod, pero ang tubod ga hindi coffee, hindi man ano gari na daw sobra-sobra na gidla ka dulom sang guwa sang tubig. Kalibutan. To kabudlay man. Dapat to right duro Daw iced tea. Sakto kay John Peter Josling niya sumag de social tao di ligo coffee. Iced tea. Ligo kape, munlaw ka iced tea. Galing jutay lang ninit ang tubod. Muna kadamo gid no. Di ka pang shampoo ka pala, hindi ka pamunlaw. Kaya nagahingagal ka. Pero respetohon ta sa taga Prime Water nira kung nakabati ka mo sa broadcast ta, amatabatan yun na restore, no? Kay nagpangguba ka mo, why man ka mo ilis dadayon. Tinagpasalig ka mo nga before mag-end ang March, masolusyonan ang pila ka mga areas diri sa Bacolod nga ang tubod sang tubig niya daw ninit pa sa inyong kwan nga pang gawi dira action na din. Yes, correct, action na. Kasi sila taga-ato sila sa Chempo Kung taga-ato sila hasta buwas, joke. Gani. Grabe ba, ka-stricto ba? Do ka budlay gidi ka tama. Ang basiwa ni mutla ang Prime Water mutla no ning sali nila ka pautingola. Tigaling kay ba si through this nakita ko man ganito do ang photo contest ni basi pa lang Mayara ka na ta? Kita ko na di ma-intra to di guro ay. Ang namin daw mag-intra ka mo dira sa dina sa ilang page na. Gin-send lang man Dios. Okay. Kung nara sa ilang Facebook page na, namin na intrada ang tubod sang tubig blay pakita. Amo nang namin intrada para nagid nga mahasol sila bla. Mamba, sila wala ni sang manamit na di nga mapilian kaya puro. Ang tubod sang tubig, ang kolor sang tubig, amo-amo gid kay ipadala sila. Na? Grabe no. Dala man naguro sa mechanic, pag-judge bala. Bala na da, man paagyan lang nila sang promo-promo nila, kagaro kuha nilang problema sang tao. Gabaya din saktong tao Correct. Kung wala gabayad ang tao, way ka dapat i-question sa serbisyo nila. Pero gasukot ka mo, gabayad din saktong tao. Hindi nyo na matagan serbisyo nga mayo da. Amo ginada na pamatiin si General Cantong ay. Tagapaglaom, Action Rex, mahipos na lang kami diri sa Tagapaglaom. Tanan gid Action Rex no. Dualos tanan nga areas ni sa Bacolod, gali i-action din yo. Oo. Sa mahal lang kay bumba-bumba lang to. Do milk tea na si Rex. Do milk tea. Grabe, milk tea kunong tubod ya. Ay, hugid. Ang aton ti ginapukaw talang taga Prime Water. Kung mapadasig nilang obra, mas mayo, no? Kag makatubod man, sa insakto, bisan jutay lang ang tubod diya, basta insaktong tubod diya, okay gina. Di kay kung magtubod siya, isa pa ka drum, antes ka makakuha sang tinaw nga tubig. Action na din. Yes. Okay na. Okay na. Ay, mali. Masalod pa ko. Salod ka subong kay wala gatubod. Wala gatubod, karon mo rin kagahon. Karon kagahon, bugtawan mo na. Pero mahulat ka pa pila ka minutos to kag tinaw naman. Correct. Amo na ang problema. Sige, sunray Ayos. kay matulog na lang ko danay kay sa kagahon bugtawa. Good. Sige. Balitalit sa patrol, ang ka-action ni Action Iga Naboso. Una sa balito ng aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natandog talang ni ang problema sang Prime Water kay ang supply sang tubig luwas nga ninit gid siya
kag mahulat kagid kagahon, kalaway pa sang tubod sang tubig. Ya din nyo naging panguha. Huwag nyo naging panglimpyuhan, ina. Sali man lang kamo assumer sang obligasyon ninyo diri sa syudad sa Bacolod, nagpakahapos lang kamo. Ay, oo nga, prime water pa. Hulaton ta kay hambal nila nga before kuno mag-April may yara solusyon ang problema kay ginorder pa nila kun din patong kalibutan ginorder nilang kagamitan nila. Ay oo, dapat nagpang repair kamo, mayara na kamo materials nga daanda ngay dapat dira nga bisan paano may tubod nga tubig kag hindi higko nga tubig kun sa inyo be. Mayo lang ni gurong ibanda sa Basriwa kay sa private sila gailistar or sa subdivision din nila mabatyagan ang problema sang mga pumuluyo, no? Hulaton ta ang pasalig ni engineer Engineer Kanatoy. Hulaton tang pasalig ya kay tukreon ta na siya kung ano pag mahambal nila sa sining padayon nila sining problema dira sa prime water, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:16 ang aton oras. Standby sa report ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center, Santon Placer Balsop anayho. Kaya muning sigurado kag makapaputi kag makapahamis sang aton sining kutis. Ay puwerte Santon Placer Balsop mga kaaksyon. Kadtuantang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center kay karon nga aga gin blessingan na kag gin patigan ng ceremonial turnover sang duha ka units sang isolation or quarantine facility sa amo nga lugar, especially dira sa barangay Alihis ning syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sa report we have Aksyon Artay Hupon. Sa detalye, Action Art. Action Rex, magbugid lang na. Ikaw utod-utod signal mo da, Action Art? Dali lang kay nadulang signal ni Action Art. Dito siya sa area sang Barangay Alihis. Dali lang, no? Kay actually gin turnover na ang quarantine facility sa area sang Barangay Alihis. Halina sa DPWH nga construction mo. Then gin turnover sa syudad sang Bacolod, no? Daligi lang. Action Art? Yes, kumusta sa buong dula. Duga ka utod-utod ka, how? Then kami pabalik na kay mag-ulang din, natapos din programa. Oo. Sa area sang Barangay Alihis. Di na nga purok na? Diri ba sa may Yasang City Agriculture Office nga kuha nila nga lote. Diri nga area man sa may daan to gin butangan nila sang sang una man to nga quarantine center. Diri man igapon sa next gin butang ining dugang nga duha ka units nga sa mga aga inigin turnover. Actually, hindi lang yung duha ka units ang gin turnover sa DPWH. Kung na dalakit pa nini sang atong kapon gin mo no kasi imong gin develop pa nila o kung gin transform nga evacuation center sa may area sang Barangay Vista Alegre. So, muli siya tanan ang mga project nga gin turnover karon iyang aga. No, ano yung action next nga mga
aning quarantine facilities subong ginapangabot ini kay kuan ini mo fully air condition na gali subong. Actually may aram na sa provide nga generator set sa lugar. Fully aircon na? Bilog nga facilities na da? May mga aircon na? Ari na kaya nagligat to kundi bisan na aircon to hindi pa to gani nila mapandal kay why pa to sang kuan mo supply Pila ka units na Action Art? So nga to pang subong 64 na ni ka units ni. Damo-damo nagli. Damo-damo na. Kaya amo na subong ang after sining turnover kay ang pamangkot natin ka mayor kay na after sang ginpatigayon nga turnover ceremony kay since nga kung ng taon na ito nga balsan DPWH operational na gini-action next mo galing matabo siniti ang city paagid ra sa EOC kag sa mga doktor kung sino ang pwede nga magka-akomoda o ma-akomoda nila nga pasulod diri amo pa nang determine gali sang mga doctors action next kay king kasong kung may magdamo ang cases sa Bacolod, hindi man pwedeng tanan-tanan na lang mag-positive dalon diri mo kay number one, healing facility ini ang purpose ni kung taning nga kung sino tong sa hospital na matamat-recover, pwedeng dalon diri, may mga mild na ginabatyan. So silang ni Mayor Bing Meradia, may ara sang qualification, no? Kung sino lamang ang pwede direksyon na Rex na ma-akomodar. Pero sa mong hindi pa mambal kung sinugid diri ang hatagan sa city, subong nga ma-akomodar ko ang qualification kung sino ang i-allow sa city nga mag-sulod diri. As tubig kung saan officially ini nga magamit, kay actually medyo tayo pa nga kulang man sa linyas ng tubig sa masiwa mo, nga sa prime water nga gina-report mo bla. Sa prime boat. Kung ikabay pa magtubod ng tubig kay may tangki na di prote kung damo ni facilities sa next tao mo. Kaya actually ginsigit natin gani kay Mayor kay natin ano matabo ni Mayor kung why na yung COVID abi. Kay ihatag ni possibly donate ni possibly sa DPWH in pangayo ni sa city action next mo. Kung after COVID na matabo sini kundi why na hindi na sa magamit. Depende niya magamit sa inyo ngayon kung depende na sa uli kung paano i-utilize sa city. Basta white elephant man na, hindi man. Pero pwede man ang guro magamit. Sila ko gamit kung partilan mo rin kayo sa akon, himuon ko na rin boarding house? Hindi quarantine court. Quarantine court, Lami, taom-taom. So, magigpadala ko mga pictures kina. Portion lang sa parayaan ni Mayor Bing Leonadia. Hindi ka sa kompligyan. Okay. Kahit tapos, may mga comorbidities na may heart problem, transplant, ako na sila ang initial na policy. Meaning, hindi ka kakato, hindi ka sinulang kung hindi ka kapasal na. Pag-evaluate na sa mga doctors kung sino ang magay ko din. I think that's the most fair arrangement that we can think of. Aba sa kay Ari Padresatol sige nga ang kabugusan isang voice script layer i-transfer tali karon para mangin klaro pero ang isa diri ka balantayan after sa sining turnover kon sa no git officially inang magka-cater na gidakson next sa mga pasyente nga mga patient. Pero tanto, komportable ka. Kung diri ka, halimbawa, way man natin ginapangayo magka-COVID ka, kung di ka nasaran sa private hospital, labi kag ka magkider, okay gid yapon kay katawhay. May aircon kag tawhay na da siguro? May ang palibot siya, may pensa man, may perimeter fence man? At yung nasulod gid sa iyasang city agriculture nga pan okay. I-secure gid kay may mga tao secured gagid galida kung naraman way man ginapangayo at least bisan paano nga kung nara ka da galing hindi ka makagwa-guwa no makalao-lao bla. Ang problema sa next hindi man napigalaw din bisitahan kay mo ka imo pamilya da ko no. Mapabiling ka daya para madayo kay may nursing station tao
May nursing station man? Oo, may inang mabantay na sa Oo. facility Oo. nga magtatap sa pasyente. May ara na nga kuan sila nga ginhimo man nga room kag sa mga magwardya dira may ara man, no? Pero it is a patient na intended nga magabulig dira action na Rex, no? Ang ining sa dito bed capacity ni may kwarto, may individual nga CR, may nurse station, may nurse room with CR, may Bali, mga tag-isa-isa ni gali kabilog. Kung isa ka pasyente, isa man ka kwarto. Isa lang. May Isa lang, CR yes. man siya. Tapos sa mula na, libon lang sa wala sa bintana. Wala man sa kung ano. Basta may hiligdaan lang siya. naligdaan kita son may sliding door sa Rex. May? May sliding window kag may kuan. Sliding window. Oo, sa likod may ara. Baligin buwan, malani kundi kuan ni siya. Daw sirado ni siya nga ba ang kuan la. Naging butang lang da nga why ni siya buko. Pero ginot ko ni. Laban Pero yung ban lang pa yan nga daw sirado. Oo. Pero hindi nga, kung anong gindesignan nila, nga sa pagsulod mo, ang sa likod ng portion sa ganda kwarto, may araw sa bukas action Rex, so may sliding window, nga pwede mo mabuksan na. Pilang Para budget na- sina? Ha? Pilang budget? Ang budget sini DPWH, di siya sa national, do 50 million. Bala ni mo, ari di sa record. Pila? Do 50 million. Nakuha ni siya ngayon, isang DPWH, di siya budget. Sa idalong niya siya sa bayanihan, low Blackstone na Rex, nga national government ang nag-provide. Ang AstraZeneca, gali, karon pa sa aton, mabot kay silinggayan ni City Administrator Emang, supposedly sining aga, pero why gali may agaw sa Rex, karon sa aton. Karon sa hapon ang abot sini. Karon naman Para sa ni hapon. sa anong AstraZeneca ni sa mga Medical workers, yapon. medical workers gyapon. Correct. Pero hindi naman yung mga medical workers, kaya kundi atong Sinovac hasta lang sa 59 years old, ini ang intended ni para sa mga may edad-edad na sa next. Meaning lapaw na ng mga medical workers, ng mga doctors dira sa 60 years old. Ang iba naman statement, kaya dito man gayon na nagtambong si Councilor Novero, si Congressman Greg, si Admin Ang, Dr. Cristo Rungon, Councilor Novero, ang dugang sila nga mga palayag nila karon sa Action Report sa afternoon edition. Balitagikan sa Bacolod City Hall, ang ka-action no, action at tayhupon una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon R. Tayhopon balita gikandra sa Barangay Alihis ang area kung sa dindra inagurahan siningaga ang quarantine facilities ang syudad mga kaaksyon. Sige karon sa action report sa kay ipabati ni Aksyon Art ang iban pang mga interviews dira nga nakuha gikan sa mga city officials nato, no? Daligid lang mga ka-aksyon na standbyan ay kay matagtapila ka mga commercial sa aksyon na Brian Morden standby sa Negros Occidental Provincial Police Office. Igasunod ta sa diligid lamang maduga. Ang Joy 1050 Pack. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:29 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Sige sa iluwan tanay sa aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. May ginlutang to kagabihong tricycle driver, ginbanggaan ng kaginlutang abot na no ginang pinaka rason sini
patay ining biktima dra sa Barangay Inulingan sa kupinisang Banwa sang Moises Padilla. Yaring kaundan sang report kagiban pang mabalita sa Nokpo. Report ni Action na Brian Morden. Action, Brian. Ito na Rex, patay ang spot ini isa ka tricycle driver matapos nga ini siya ginbanggaan kag na ginluthang dira sa may Barangay Inulingan, Banwa sang Moises Padilla mga alas 8:30 kagabi. Ang lugar ni ang dalan ni ginaagyan niya piyak mga katubuhan. Ini siya nagamaniho sa iya sining tricycle pauli sa ila sinitroyan. Ang biktima ginkilala diri kay Rusty Sumer, 27 anyos, taga Dirakman, kag magluwas nga tricycle driver. Ini siya may mga ini siya nga tubo-tubo. Action Rex. Sunod rin kay Police Captain Randy Babor, ngipis ang Moises Padilla PNP. Ini siya ang nagamaniho ang ginbalabagan ng kaginluthang. Hindi pa ma-determinar kung tinagid ka tao ang nagbalabag siya diri. Kay wala witness, madulom ang lugar, medyo malayo pa siya sining tuloyan. Naka-recover ang otoridad dito sa 4 ka basiyo sang kalibre 40. Ano ni driver sa tricycle? Driver sa tricycle, pero may mga tubo-tubo na siya nga tanom. Again? Bali mayro duta-duta siya? May tanom-tanom mga tubo. So, check Manila, kung may nadula siya nga mga personal na gamit so far, ara man lang. Why man sang may nagkaladula. So, karon tarayan pang investigation sa nga polisan regarding sini kay sa pamilya. Why man sino ganing ngalan niya ni Action Brian? Randy, si Rusty Sumer. Rusty? Sumer. Mer. Suner. Oo. So, ina-check nila kay sunod sa pamilya, why man ni kakita kontra sang nagligad pabi, why man sila kapati nga may pamakog gini sa kabuhi at sa direct sa ang anggulo karon nga gina-ulusisa sa kapulisan amo ning pagka-miyembro niya sa force multiplier. Kag bakit may konflikto ini sa lute amo ning gina-usisa nila karon, pero hindi pa gid ini sigurado kay na iban pa gid sila nga check karon kung ano pagid ang iban nga pwede nila maimbestigahan angot sa pagduthang sa sabit nga persona. Ari si Babor angot sa sini. Corrected slag nakita ni Basiyo, ano? So karon tarayin pang investigation sa kapulisan angot sini. May connection sa tong camera naging report action Dorel ta kagabi na interview naton si Police Lieutenant Colonel Along angot sini ang Negros Occidental subong gi-check naman si deputy spokesperson nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. May 192 ka unit sang kamera nga ari naging mandiri Action Rex. Negros Occidental. Kag ay nang 192 ginpanagtagi na sa 12 tanan ka mga police stations. Ang ini nga mga police stations amo lang ang ara sa mga syudad nga mga police stations. Okay. Ang outside niya gali way panikabaton. Ang mga banwa, way pakabaton ang mga banwa puro syudad tanan ni. Kag 15 ka dilog kada isa ka police station ang kamera nga ara sila subong Action Rex. So kung sa bulan sa Abril mag-uumpisa na gid man ang implementation sini
So kay Donasco nakahanda naman sila. In fact, gingamit manigani sa ining COVID-19 bala nga mga operations man, may mga kameraman nga ginagamit sila. So ara malana da action Rex so kay Donasco anytime gamiton ini kag amat-amat sila training naman sa mga tao nga dapat amuning maihibalo kapag gamit sini action Rex. Sa gisinway ka mga banwa nga wala pa, tiga hulat pa sila kung may maabot nga unit man nga mag-abot rin sa probinsya kag ipanagtag sa nasambit nga mga banwa. Ipamati kong tingog karon kag sa gabi sa aton sining pangalagan. Malita gikan sa Nokpo Action Brian Modena report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras. Daligi lang ha sa mga ka-aksyon ta, standby na sa dugang pang mga reports. Aksyon na din abuso sa Kapitolyo, si Aksyon Eric Magbanwa, plus ang aton sining mga out-of-town reporters, karon lang dugay-dugay. No? May tisiyanay kulang pala. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ayos, sige matagtanay pila ka mga talamyawon tadriho may lang pagpamati kay Sir Alex Montesa. Sir, ano na ang mga balita nga nagalagaw sa social media nga may bag-o naman nga mandatory ang syudad nga magamit double face mask. Mas nami siguro Sir Rex contented man pati face shield. Kag dapat may wiper gid. Gani man. Sir Alex Montesa, sige way pa man sir lato-laton ta na kung ano nang daway pa man siguro kiti nag-zero na ta diri importante social distancing, face mask kag face shield lang. Kayo ditor ta Dila Piña Barbecue mangko si Lola Action Rex kon ano ang channel sa cable TV ang inyo programa. Daway siguro sa Facebook lang kag sa on air, no? Rochelle Evangelista may lang pagpamati, no? And okay, sige. And Vicente Similiano, abrihan mo kon aga ila tubi Action Rex tinlo pa ang tubi sa Lamawan tumitom sang tubig nila. Na no na iyaman nga ginabayaran na da laman na gasabat tawgan Action Rexos gantos kami di sa alihis sa prime sa Permi Wati. Ay, ugugtas si Sir Vicente Similiano. Sige lang sir hindi lang magsali ka ugtas kay kabudlay na sila nga daan daw pamatyaga mo do hindi. Ayo. Rona Rihida Traba, happy birthday man kay Nang Susan Calma. May lang pagpamati kag happy birthday kay Susan Calma. Halin sa kay Rona Rihida Traba. Ayos. Siling ni Alex Montesa, sa Rex sa akon lang mas maayo patani kung ang Sinovac unahon pang bakuna mga miyembro sang gabinete ni Mang Kanor para swabe ang inigoay pag-abot sa new brand sang vaccine ihatag sa mga frontliners, medical workers, dala na dira ang mga doctors. Gani man. Okay. May palaga si Madam Rona Rida Trabaho. Happy birthday sa hinablos siya nga si Jane Rehida. Jane Rehida. Ano siyang TPMA, Madam? Dali lang ha. Yorb Quiniol, may lang pagpamati gamon ito sa Kingdom of Saudi Arabia. And Gian Resisio, may lang pagpamati kay Michael John P. Season, dara sa Chato Ilisi sa Paranaque. Tamiyaw ko lang da si Happy Hison sang Dika Homes Kabog gapa urok-urok na pamati kay tapos na kaon laswang nga may pasayan. Bao ka na turns, no? Salamat gida. Malipayo lang ang pagpamati kay Happy Hison sang Dika Homes Kabog galin sa kay Michael John P. Season. Siling ni Vicente Similiano, hindi namin serbisyo sang Prime Water Action Rex. Ano, tabala sa radyo, kabala na da sa serbisyo po. Ano nang ginaobra nila man? Gaugtas kagid Sir Vicente relax lang okay, halin sa kay Damo minsay ni Sir Alex Montesa, no? Ami Agustines Baron, may lang pagpamati sa pamilya Agustines kag Baron, no? Okay. Sa kay Tita Lourdes, kag kay Lola Toreng, may lang pagpamati halin sa kay Yuditorta Dila Piña Barbecue. Kay Nilida Lunares, ulaton pa si Pres mahatag final decision. Nilida Lunares. But sino ning bot siya ganon nga Pres Belen Salaw, may lang pagpamati. Melvin Finiafil and Tito Ansni. Bangod sa flat rate nga 12 pesos per cubic meters, may tubod o kung wala, ang prime motor may kabig yapon dira. Gani man. Tito Ans niya. Salamat kid Tito Ans. Alberto Singson. Action Rex, congrats. That's a good issue. Tubig, take care. Gani man. Konsumidor ni mo ang gakapiktuhan mga consumers na Toto Alberto Singson. Ayos.
Madam Virginia San Antonio Olpenda kag Olpenda family sa Barangay Canturay, Sipalay kay gapamatigid sila gyapon sa imo Torexa nga programa. Salamat. Salamat man Madam Virginia San Antonio Olpenda kag sa Olpenda family dra sa Canturay, Sipalay, no? Merlin Naluwa lapitan lingagaan sila tiyempo hasta sano tubig yanid katawo maano kami diya mineral bubo kasilyas panghugas kag paligo samtang gawlat sa ila materials kay mala na amon nga bomba waay di alternative sa amon gani man amo nang isa na ka big questions. Joval Trinidad, ga-monitor sa Rising City of the South. May lang pagpamati, Joval Trinidad. Gabi hipilingga, hipilga, gabi hipelga. Aksurex, why gani ko kabayad kay puro hangin ang gagwa. Sige lang gabi Galing kay tiotdan ka man na galing gyapon. Amo nang pinaka-problema, no? Alberto Singson, slingya Aksurex, sige agud nun. Diri sa Charito Heights, Phase 2, wala man tubod. Wala man tubig kun agag, gabi lang gatubod. Sige Bia Jonathan kag Romlos Pulisa, di pahilo Philippines ka pa, taga Philippines ka lang gid, bakal di puding or maupod ka manglibod. Siling ni Bia Jonathan Ayos okay. Guillermo Clarito, siling nga malang pagpamati, wala pulos ang serbisyo sang prime insakto, ta magbayad sako sila manukot pero tagaan ka lang kape. Kung hindi milk tea, kung malason may paaman pa nga tuktok may maintenance man. Ay, perti, gani man. Sige sir Guillermo Clarito, salamat gid. George Gargasiran, amo na nga wala gid ko patakod basiwa prime motor kay kasabad. Gani man. Mon Lopez, salamat gid Sir Mon Lopez. Ano ang aksyon ni Mayor Bing sang prime water service problems? Wala Gani man. Patsi Dikulongon, may post na lang kami diri sa taga Paglaom Action Rexa. Kape. Siling ni Patsi Dikulongon. George Gargasiran rin niya dapat Action Rex hindi anay mag-mintinar kon wala kabalong tawo. Siyempre need pa mag-prepare kag magpundo tubig necessity na ang tubig magmasakit mga tao sa tubig nangita pa sila sakit sa ulo gani man muna nga ambal ko siling ni Sir Alex Montesa milk tea na si Rex. Jody Florentino Rex dapat gid may press release para makapreparar man ang mga pumuluyo gani man. John Peter Joe sumagdi social tawo di ligo ka kape munlaw ka iced tea galing jutay lang ni ninit ang tubod. Okay. Perting mga komentar sa basiwaw. Grace Asusina, years na gid yana nga kapor sang service nila. Ga pangayaw ko paligo sa mga friends ko. Sos Maria Tino. Ayo si Grace Asusina gaog tasman idilaos may lang pagpamati Aksurex maulat lang ta ulan hindi lang tama kadamol nga ulan gani man. Lilibet Almaho ang tubig daw kape color gani man. Madam Lilibet Almaho salamat gid. Dari sa piyak nga bahin dali gid lang kay gina-check tanay Pedrinia Ironman may lang pagpamati sa akon palalabs Action Rex Christian Mosquera. Salamat gid Pedrinia Ironman. And sa kay Cindy Aros Esparas, shout out lang sa pamilya Aros gapamati gid kami diri sa Barangay Tagok. Dining Tagok abang kalani Cindy. Ayos. Sa Rex ano na nga balita nga galagaw so okay kay na pa ni. Sige Ayos, salamat gid ang iban sini pakarunanta no. Dali gid lang mga ka-aksyon standby manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya
at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa Balikan natin ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak,
Huling Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:55 na nga aton oras 12:55 na mga kaaksyon. Sige, standby na sa report ni aksyon na din nabuso sa Kapitolyo. Tirahon tayo na dugay-dugay, no? May lang nga pagpamati kay Reski Angelo Arroyo, gatamyaw lang sa pamilya. Daligid lang, no? Kaya nagsalot pa. Si Angel Cagroyo sa Barangay Carolan, Kabangkalan. May lang nga pagpamati watching live from Dumaguete City. Si Reski Angel Arroyo. Salamat, gid Reski, listening from Dumaguete. Kay Niel Brian Baloes, may lang nga pagpamati sa pamilya Baloes kag pamilya Gomez dira sa Banwasang Isabela. Gamonitor from Agisan, Himamayla. Naman ang tirada da, no? And mayong udto lang na kay GC David Agracia, kag kay Ariel Halico, kag Jeffrey Jimenez, ang parami ulin sa kay Francisco Guangco. Ayos. Dagang salamat gid. Kadtuan tanay sa aksyon ay din abuso gikan sa Bacolod o kun sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan no sa ginpatigayon nga simulation exercise COVID-19 vaccination sa Banwa sang Morsya. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na din abuso sa Kapitolyo. Aksyon na din. Action Rex, magpatigayon sa simulation vaccination exercise ang Kapitolyo Provincial sa Banawasang Morsya sining aga. Ini ang gintambungan Action Rex ang pila ka mga representante sa kada banwa kag sa probinsya, ilabi na ni Morsya Mayor Jerry Rojas. So Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang tuyo sa Action Rex nga mahibaloan kung ano bala kalawig ang pagpabakuna sa isa ka persona kung magpatigayon na sa aktual nga vaccination. Dugang pa iniman para makita ang kakulang sa sistema nga ginapatuman sa karon sa probinsya kag palayag pa ni Tumimbang matapos ang ining aktibidad magapatigayon pa sila sang assessment kag magadihon sang pinal nga sistema nga mahimo ipatuman man sa iban nga banwa kag syudad. Pamatay naton si Dr. Ernal Tumimbang. Simulation so that base may ma-pick up man sila nga process nga ma-duplicate nila sa ila. No, amo na importante kay there is no perfect system mo. Kinahanglan talawunta ko na nung mga kulang ta anong manaming practice ng inubrata. So para tanang LGUs man ma-duplicate nila ang good practices sa Morsya sa simulation, then improve kung ano mga problema, no? So right Sa Piak na Bayan Action Sa may Kansilayan ni giniwat, no? Kansilayan National High School. Kansilayan National High School, no? Yes. Bali, may mga ginpang injeksyonan man nga mga pumuluyo dito? Wala Action Rex simulation exercise lang yun balido process lang. Okay. Kuno abi lang. Oo. Kaya para mabaloan nila. Pero sa Piak na Bahin, ginpasalamatan naman ni Mayor Rojas ang gininga kay gayunan kag ginainggan nyo ang mga morsyahanon nga matapos sa mga frontliners nga gin prioridad sa bakuna, isunod naman ang mga pumuluyo agud mas maging protektado naman batok sa COVID-19. Pamatay naton si Mayor Jerry Rojas. So this is the sample, but all LGUs will be working once the vaccine is there. Amo ni nas sistema sa nakita ninyo diri sa ginahimo ta subong, no? So diri sa Morsya kami ga plano kami 4 clusters ni 4 ka barangay. Okay. Para hindi mabudlay sa iban nga barangay. Kag hindi kita ginutok. Kaya importante yung social gathering Japon once ara ang vaccine. Amo to Action Rex ang hambal man ni Mayor Jerry Rojas, si hambal niya kabay pa nga mag-abot na gid ang vaccine kay para at least mamatamat ang Action Rex matapos ang tanang nga frontliners, isunod na ang mga next in line naman sa prioritization nga ginapatuman sa aton sini nga mga local officials. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa Balita Oras Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Nasa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gidakson Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon ta life extension vitamin D3 ang suplemento sa ikayong lawas nato. No? Life extension vitamin D3 ang nagasuporta ni sa mga katulanan ta kung kaysa kung marubugnaw ang tiyempo mo mani ang sa lalakit ng ug Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa uno na nga tunuras kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa may lang nga pagpamatid kay Christian Roa sa Victorias kag Cory Vidahan no? May lang nga monitor. Sige kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa tigin report ni gabi nga may abduction pero ti isang pagkaga nagtawag man mismo ang natungdan sa asawa nangyari ko di gapamusi-musi sang kalimutan niya tigin to vlog ya ang mga kapulisan taman no ti wala sang abduction nga natabo sa barangay 13 kagabi suno sa EPS ang Police Station 1 persona ginaligar ginabdak nakapauli na. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Eric, diri kita sa nagasuporta, no? Ayudipurma. Nagasuporta sang? Sa aton kayuhan. Okay. Ang EHC. Ayudipurma. Sabi ko nakapauli. Nagasuporta. Nagasuporta pa, no? Ang EHC, no? Ate God, thank you gida. Tinakwa mo na? Wala pa eh. Ayudipurma. Gaulat ako signalo. Gaulat ako signal. Sabi ko, kagapon ni mo, ara na. Ara na yung kahapon eh. Okay. Ito si Bong, ara na ginaguro, no? Ara na gina siguro. Kay padayon lang ilang suporta, no? Ayudipurma. Nagaulat-ulat ako gani signal no matig-an ako gani mo. Gani ara na. Ito si Neymar ni, ara na, bago tapos panyaga na, wa. Ate, okay na. Ate siya may kabaskog na siya nga mag-sipad-sipad, no? Ayudipurma. Mayugid nga pagpamati Kay sino? Sa kuana sa ano to gani EHC? Sa EHC. Oo. Sabi ko kay Parinono. Buto na anong natabo siya nung Parinono bago lang tawag sa akon. Bago lang sa Oo, ganyan ka pamati ko di pareha. Okay. Parinono ka sando da. Sa barangay Manuling. Manuling. Oo. Ay, correct ron na ba lang ilang nga barangay sekretary? Ano barangay sekretary, blada? Nga. Ang alam siya si Panoy Samson. Si Panoy? Oo, si Panoy Samson. Nga, ano si Panoy? Ang barangay sekretary sa barangay Manuling na. Oo. Kaya iti plano, pero kapauli na sila pala. Napuli na sa iya. Ayudipurma. O, para alas 12, kapauli na sa siya pala. Hindi siya magpuli. Dapat alas 12 sa kung alas 12. Dapat alas 12 ka mapuli. Iya kay alas 10:45. Palang kapuli na siya. Hindi na siya kakuha sa iya sweldo man. Ayudipurma. Ang balay ka may gani kalambot 500 metros dalhin sa barangay Hulo. O temprano pa siya kapuli. Ay, hindi siya sali ka kiyay-kiyay da. Ayudipurma. Dapat, okay. Katamo pa sang kinanglan da sang serbisyo. Pabla may nagkuha na kuno sang barangay certificate. Oo, tiway na sa iya. Way na sa iya. Tapos ginambala niya lang kuno nga
hindi ko gulo karon kabalik kay may pakanon ko na akong panday. Ayo di porma. Ano nga panday? Ano nga klase barangay secretary Klase naman. ka barangay secretary, pati pandaya. Pati panday yung ginapakaon niya. Pasensya pa yung pakaon sa panday. Ano man yan. Tama yung panday mo to. Ayo di porma. Mabalogan na si Andy Ayerje ni Kane. Mabalta ka kita to Panoy Samson, no? Sino to? Panoy Samson. Si Panoy gining totoo diyang ngalan. Ayo ina. Panoy. Si Panoy Samson, barangay Toto secretary Panoy. sa Manuling. Dapat kung anong obligasyon ta sa barangay daw, obligahon ta. Oo, hindi na magpulit. Hindi kita magpulit temprano kay kadamo pa sa nagahilingagaw na daw. Kuha sa mga barangay certificate, way ka na imuya, alas 10:45. Alas 12 off mo pagbalik mo launa ara kagida. Kailangan on time kagid sa office hour. May obra man ukol wala. Okay lang na basta ra kita. Kap Madilin Similiano, kapitan na sa Manuling. Asya na? Ang kapitan sa Manuling, siya na ang kapitan. Oy, Kap Medilin. Madilin Similiano. Similiano. Oo. Kapay mo di barangay secretary, pulpuga na be. Hindi pagpulpuga ka pa. Hindi gani ipagagat sa kurusan. Ayo di porma. Damo na ko reklamo da kay Panoy Samson ha. Barangay secretary sa Manuling, abi to Panoy kayo hunta nga to trabaho Kayo hunta na to Panoy. Gusto bla kay kabudlay na. Kung hindi ka gusto makagtan sang krusan pay muno kada. Ayo di porma. Tuslukan ka puntos sungay karon ka kakuan na karon ka pasayan karon di mabusok mo na no. Totoo Panoy Samson. Ang to trabaho gusto halang. Hindi magpulit prano. Totoo Panoy. Panoy Samson ha. Barangay secretary sa Barangay Manulin. Kap Madilin Samiliano. Kap. Iliyog ta na remind si Toto Panoy. Iliyaman si Toto Panoy Samson. I-remind lang Kap Kaya doon ka damo nagdireklamo da kono sa kaya iya. kung hindi ka mag-remind natin, kami di rin ma-remind sa iya. Tawag di LG secretary Kaga siya ang ma-remind kay Panoy. Laban Kag si kay kapitan man Ayo di porma. Kay Kapitan Jofred, Kapitan Jofred, Kagawad Jofred, kay Kapitan Chad. Yes, way kita na. Ara. Agod. Muna mayo da. Ayo di porma. Kay paring Joseph dira kay Toto Joseph Glachowa. Kay Manuel Ko. Sa mga dakban listener wasang na. sila no. Ang mga ato na sila no. Ato na sila yan. Nag-suporta sa ato no. 40 na sila yan. Sus, non-stop no. Magaliso ka na. Lisoon pa na nilang patay kagid no. Disgrasya ka na sila. Nag-dupi ang suporta to no. Alisa kay Joseph, kay Manuel, pagkato sa EHC no. Ayo di porma. Pero ang big support nila kay Dr. Ramil Oy. Laban Dr. Ramil. Kay Dr. Ramil Oy, no? Kay Doc Ramel. Doc Ramel. Alam nga pag pamati da, Doc. Kay baloko ka pamati. Gid subong ti. Yes, Ano da? Kasalbans. Ayo di porma. Ginarekta mo. Gidi mo pag-direkta mo lang. Para si Derika, blaga monitor man si Derika. Ato na, no? Ato na. Ato nina mo. Ato nina, kag ato na no? Tidak ano ning abduction Away niya. Away isang dapat kabalakan ng bakulod nun Kaya wala sang abduction nga natabo kagabi Actually, ang natabo siya kagabi kay Jumel Cardinal. Alam mo ngalan sang biktima. Jumel Cardinal, 41 years old, may asawa. Taga barangay 35 ni siya. Actually, pasakay na siya no kag ginpamangkot, kag ginpapauli Duwan ni kuno ka SUV sa ka-pick up ang nagtulog sa atubangan niya sa may Palangka Road sa barangay 13 kay upo niya ni kagabi pa kay isa kay matugong sa mabaka sa talikang gasolina mo tikol pila may nagdulog at duwa kay SUV sa ka-pick up kagin pasakay ni si Jomel Cardinal amo to kagabi ang kabalakan sang asawa pero kay na sa kagahon ang tawag si Jomel Cardinal niya dahil hindi naman kabalaka okay lang ko safe and sound ko dugay mapuli ka tinaka-police action ng Rex safe and sound siling ni Police Major Ambesero na hindi dapat magkabaraka ang Bacolinios kay ti atoya false alarm lang ang report nga may abduction pero ti ang pagkamatuod naging imbitar lang to gipasakal lang to si Jomel Cardinal ginpamangkot kag matapos nga ginpamangkot siya sang mga tao tungod actually wag magani action Rex mong gin detalye sang asawa ang natabo gin sa iya sinibana nga ti amo na ng hambalya nga nakapauli na ang iya sinibana ti sila ni Major Aramel Serona hindi man nila magkonsider nga abduction kay ang biktima nakapauli man nga safe and sound action Rex no Nagka-tertudri sa datin ang asawa sa
alleged victim sa abduction. So, rin pa rin po niya sakay daw sa salakyan ang iyaban na Dres may Palangkarod, Barangay 13. Then, report niya rin nagkanda kami investigation sa napamangkot naman ng mga tao to sa area na may tao daw ma-aras na siguro at sakay ng salakyan. Naman rin pinagaran ng Kitamol. Tapos ang mga alas 12 na nagbalik naman rin ang asawa niya. Kagibal naman niya nga napunta niya iyabana nga kahambal man sa iya nga okay lang siya kag magpulit na siya. So ba sila ng major, wala siyang abduction na natabo kagabi? Wala na kay concern naman kaganiya sa aga. Hambal to sa asawa, nagpulit man gadiya ba na kagkatuan man naman sa may Barangay Banaco sa balay isang tao to nga si Jumel Cardinal. Kagkinay hambal man siya papa, siya tatay nga nagpulit naman gito na balay ang siya bata. Amanak siya ang konfirmasyon gikan sa kay Police Major Ramirez Barangay Aruna. Banago, gali? Hindi, taga Barangay Banaco gini siya. Pero kapauli ni siya sa Barangay 35. Sa iya sinadala nga asawa, Action Rex. Why dapat ka balakan ng Bacolinyo sa kaya ito blang mga gabi taga Bacolod sa ma-report lang kami ginagdak naman na lalaking karga sa duwa ka SUV kag isa ka pick-up, no? So muto nga kaya na siyang kagahon, mga pasado las 12, nagkabalik ang asawa kag inform si Major Sarol na nga sila niya, siya nagtawag sa akong asawa, ang akong bana nga mapuli na sa akong dugay-dugay. Tiara na sa mondera si Jomel Cardinal. Dito siya nagkanto ya? Ate, wala nagid man action sa detalye sa asawa kay Sarona, ang natabo sa bana niya, basta mo na kuno, agin pasakay lang siya, may ginpamangkot sa iya, kag mo dugay kay papauli mas ako no Action Rex Why masaging sakit sang mga tao to nga nagkuha sa iya kag nagkarga sa salakyan nga SUV kag pick up Action Rex, no? So tisiling ni Major sa ano gito na tabo nga ginabdal sa sila sang asawa niya sir di na kuno maghatag sa detalye parte sila basta importante nga safe and sound ang pagpauli sa kumpana nga si Jomel Cardinal. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magparoli report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. May lang pagpamati kay paring Roel Lanawan sa Roma dira sa area sang Barangay Villamonte. Salamat gid paring Roel Lanawan sa Roma kay Cherek si gabong kuno to ang aksyon BBB kay Cherek, no? Eric Rojo Asyado. Ayos sa mga kaaksyon tayo rin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. Nagtuan tanang balita ni Aksyon Rodrigo Tibo sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa ceremonial vaccination sa mga medical frontliners. Nagsugod na sa syudad sang Cadiz, alkalde sang syudad handa nga maguna sa pagpabakuna.
Yari ang countdown sa report ni Akson no Roger Gotebjer. Action Rex, gain konfirmar ni Mayor Salvador Bading Escalante, alkalde sa siyudad San Cadiz, nga nagsugod na ang vaccination diri sa siyudad San Cadiz, kag umpisa ini sa mga medical frontliners ngayara sa St. Anne District Hospital o kon sa Cadiz District Hospital mo St. Anne Medical Center. So sa alkalde nga sumugid nga adlaw, kaina mga alas 10 suntak na ginpatigayon ang amo nga ceremonial vaccination. 9:10 p.m. lang. Dito sa kanya, napirat na kita po, sa mga compliance, sa ating personal system. Though, apat, 300 employees na sila. Dahil sabi na sila, sa the next in the date 80 into the pub. So, makakita ko tumatampo. Alam kita ko ng paano ito si Jerry nila. Ginpahayag man ni Mayor Salvador Bading Escalante nga pagkatapos ni sa mga frontliners, handa man siya nga magpabakuna o kung voluntaryo nga magpabakuna kung ini ang kinanglan para nga ma-convince man ang mga pumuluyo nga ini nga bakuna kinanglanon kag wala sa delikado sa aton kini nga lawas. At matapos yung frontliners, ako mismo na mabolunteer na sa bakuna. Kada ko ako may review ko dito sa mga hypertension ito lang yung sa bakuna ko. Just to share, sa pumuluyo na pinaglago nila, mag-block na ng bitaan. Ano yun ang simple reason na punta na i-grab na opportunity na mga kauturan. Ang pagpahayag sa Mayor sa siyudad sa Cadiz, may katalan sining nagapadayon karon nga vaccination sa bilog na pungsod sa Pilipinas sa probinsya sa Negros Occidental, kag karon yari na sa siyudad sa Cadiz. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon, yun si Aksyon Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa duwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kalintangan, responsable ang pagbalita, dahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pagpangalagad, no? Do kulabos na kita sa tiyempo. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dili gidamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyos ni Kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of a clown. It's the part I must play. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.